and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line! Impunto alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time katapusan nga Biyernes ang Hunyo sining tuig 2022 sunod nga Biyernes magatupa na ang bulan sang Hulyo. Action Firing Line! Action Firing Line liwat naman nga nag-aabi-abi sa inyo Luzon, Visayas kag Mindanao sa mga palangga namon sa mga kaaksyon din mga bahin sang kalibutan. Biyernes kita nga edisyon yari kita sa Hunyo 24, 2022. Sa gihapon, inyo makaupon sa masobra 2 ka oras ka pagaratsana natin sa mga balita. Aksyon Marlon Hirvoya, ba mga alas 5 kainas ang hapon ho. Dari sa Bacolod, nagtupa ang manipis nga ulan o kung dabo-dabo. May mga pag-uom-guom kag gulugal-umon man nga nabatian kanakitaan kita. Pero ano bala ang sitwasyon sa panahon? Subong kag buwas nga adlaw. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Si PDMPD. Okay, mas mayo kayara si PDMPD head Dog Zifard Kailian. Dog Zifard, mayong gabi. Ngayong gabi, Action Marlon. Kagagyari ang aton nga weather report as of 4 p.m. kagina ang issues ang aton nga pag-asa, no. Ang easterlies nagaapekto sang eastern section sang aton nga pungsod, no. Samtang ang Metro Manila dala na diri ang tanan nga bahin sang aton nga pungsod, muman ang Bacolod kag ang Negros Occidental maging partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms, no. Maghanda lang sang mga payong, no, especially kung may mga pag-form sang aton nga mga localized thunderstorms, no. Ini siya ginapektuhan man sang aton nga easterlies. So ang aton nga whole archipelago yara sa light to moderate ang aton nga hangin or ang aton nga forecast wind, no, kasamtang ang aton coastal waters yara sa slight to moderate nga may kadakuon nga 0.6 to 2.1 meters ang aton nga coastal waters. So amo ini ang kaundan sang aton nga tiyempo sa subong gabi, Action Marlon, no. Kagina, no, nakita man nato ng mga formations sang aton mga thunderstorms, no, nga yara sa Bacolod kag sa yara man sa Hinubaan in Kabangkalan area. Action Marlon. Yes, Sir Jeff, ulayhon ko na lang. Ano so far ang monitoring sang mga disaster teams naton diri sa Negros Occidental sa mga beaches kag sa mga baybayon sa ding selebrasyon ni San Juan de Bautista? Yes, Action Marlon, no, hasta sa subong oras, no, wala pagi kami sa may nabaton nga mga reports coming from sa aton nga mga DRM offices, no. Do ka peaceful sang aton pagselebrar sang aton nga San Juan Bautista, no. Kay wala gid sang reported nga mga convergence nga dagko, no, sa mga beaches, no. Especially nga timiara man ubra, Action Marlon, no. So jutay siguro nga mga tao ang nagselebrar sini kag wala gid sang mga untoward incidents as of now nga na-monitor ang aton nga opisina or ginpadala diri sa aton nga report sa mga DRM offices sa nagkalain-lain nga syudad kag banwa sang Negros Occidental. Yes, salamat gid Dog Zifard kag mayong gabi. Yes, salamat po na Action Marlon kag sa ngalan sang aton nga Governor Bong Lacson, ang aton PDRM chairperson, madamo gid nga salamat kag mayong gabi sa Tagprawte sang Action Radio. Action Fire!
Firing Line. PDMPD headgid no si Doc Zifard Gerhardt Kailian kabanti kay natin prano pa nag-istoryahanay kami sa communication kay pa-check ko sa iya kay na kung bala nanong feedback halin sa nagkalain-lain nga mga DRRM sa banwa kag sudad sa monitoring sa mga beaches kag baybayon kabayon ta nga sa pagtapos sa ring gabi ni mangin matawhay lang ang kalabanan siguro ti nagkapuli ng iba sila sa ring puluyan matapos nga nag-ulo enjoy sa baybayon beaches kag mga resorts sa ring fiesta ni San Juan de Bautista. Action Firing Line. Para naman sa inyo sa komento, opinion kag reaction, ipadala lang sa Action Hotline. Ari ka to sa ring Action text hotline 0963-757-0874 0963-757-0874. Basta kasarangan lang ang inyo sa nga mga mensahe nga ipadala aton gidina nga pagabasahon agod mabatian sa kahanginan. Pwede man akon kamo nakatutok na sa pagmonitor sa ato sa Facebook Live, sa ato sa live stream. Pwede nga direkta ninyo dira nga mapadala bangod sa kutob balabutan sa ato sa nga panatunturan paghahatagan gid naton nila sang pagtamod sa Action Firing Line. Action Firing Line. Kita na maghahala ka pa, tumpik-tumpik pa dari suhantara mga pagtutok ta sa mga balita nasyonal kag lokal. Tiantis ang lokal unahon tagido. Unahon naton pasid-ing ang balita nasyonal labi na ang ginatuwag nga balitang Marcos. Pasapdingan lang naton na kay damo-damo sa mga dalagko nga balita sa bahin sang lokal. Action Firing Line. Sa balitang Marcos, ang manugbulos nga Pangulo sang Pilipinas nagsiling nga luyag niya nga ligwaton ang kasuguan para himuon nga 5 ka tuig ang isa ka termino sang barangay kapitan. Action Firing Line. Atenson sa mga may plano nga magsulod bilang opisyal sang barangay kag sa mga opisyal sa barangay subong nga nagapangalagad na. Ang statement ni Marcos mga ka-aksyon no, nga gusto niya nga dugangan ang termino sang barangay opisyal pati ang barangay kapitan. Bot sa lingon halin sa 3 himuon nga 5. Action Firing Line. Tapos gini ang mga pumuluyo sa barangay nga ang ila sa ni kapitan tamaran na wala-wala pa. Action Firing Line. Ang hambal ni incoming Executive Secretary Attorney Rodriguez ginatun-an na subong sang Marcos administration kung na paano ilisan ang kasuguan para amindahan ang termino sang mga barangay officials sa mabangkot naman kung bala madayon ang barangay kaga SK election. Ariho, ang sabat na rin ni Rodriguez, ang siling ni Rodriguez, bukas sila sa taran-taran nga mga options nga ginapresentar. Action Firing Line. Mag-ining si Rodriguez, di ma-eksperyensya man sa pang barangay mo. Nakaagi ni sa gali barangay kapitan man. Tiambal niya nga ang pag-amendar sa subong nga termino pakadto sa 5 ka tuig, may limit nga 3 terms ang makapasanyog sa barangay governance. Tuod ka? Action Firing Line. May pulupunto man. Isa sa mga barangay nga kampiyon ang performance, okay na. No? Kampiyon ang performance sa mga barangay official, okay na. Kung pawarat gani kag ginadala lang sa kwarta, paisog-isog kag pahambog-hambog, antos gid pamuluyo daw. Action Firing Line. Kinagapati inang si Rodriguez nga bilang isa ka anay kapitan sa barangay, mas may wisdom kuno nga himuon 5 ka tuig ang isa ka termino sang sa extension kag extension. 4 gid ka extension ang ginmensyon ni Rodriguez. Action Firing Line. Kay siling niya, we are working against the spirit of our law. Ang ginatumod gani, amo ning Bible, amo ning Biblia sang local government units, ang 1992 Local Government Code. Kung ako maglantaw, sirin akong posibilidad nga matigayon ini nga plano nga aman. Ti si incoming President Marcos na ganang nagasiling. Kung ikaw senador, kung ikaw ang kongresista, presidente na gid ang naghahambal, maano ka? Mareklamo ka? Dari sa Pilipinas, ang abilidad sa mga opisyal natos gobyerno, hindi man tanan pero kalabadan gid. Ang abilidad nila, sunod-sunod porsyon. Action Firing Line. Kung sino ang mas mataas-taas sa posisyon, daw tando-tando na din na bukid, din baybay.
Halala na sila kasunod-sunod kung anong luyag sang mas mataas sa ila. Action firing line. So kung matabo ni matigayon ang termino sa mga barangay officials, kung makompleto ang tatlo gid ka termino sa mga kakson, kung term limits, tatlo man ka termino mo, ti subong tatlo ka tuig sa isa ka termino. Ang limit, 3 terms. So kung nakulo kompleto inang 3 terms, matupa na siya sa 9 ka tuig. Pero kung imoon 5 ka tuig ang isa ka termino, kag 3 terms man sa gihapon ang limit, mahimo na 15 ka tuig. Action firing line. Mao kun ang kapitan o kun kagawad nagaedad abe 45 sa una niya nga termino. Pagtapos niya sang 3-term limit, ang edad niya pila? Senior citizen na. Una sa balita. Una sa aksyon. Action firing line. Lumpatan tayo sige ng balita sa lokal. Nagsentro subong adlaw ang kidalipay, ang hinugyaw, kag may paaman pag ibinasihanay sang tubig sa mga kabaranggayan nga may ara sang baybayon o kon beaches pati gani mga resorts po. Inibangon sa pagsaulog sa rasilintara sang kapistahan sa kaadlawan ni San Juan de Bautista. Action firing line. Sa atun diri sa Negros Occidental, Bacolod o kon mga Ilonggo provinces, ang tawag sina biray. Ang mga Melinyas, ti way ni nakitsindi kung anong biray nga natawag mo. Ti aga pa kinadamo na sa mga tao nga nagdagsa sa mga beaches kag baybayon para magtipon-tipon mo na magkonkaon man kag maligo. Ang pinakagindugukan amo ang mga beaches sa barangay Ponto Taytay, Bacolod. Ginatawag ini nga summer capital sang syudad. Ti ang Bacolod may 61 ka mga barangay. May kabalo ka mo balang may siyam ka mga coastal barangays. Damo ni way kabalo mo. Siyam ang mga coastal barangays o kon may mga baybayon. Ano ni nga barangay? Barangay 1, 2, 3, 5. Banago, Singkang, Tangob, Pahanukoy, Sumag, kag Punta Taytay. Action firing line. Bala nyo na, siyam ha? Huwag balik-balik sa story bla. Halaga kay ML. Ang mga Melinyas na to. Ang aksyon, radyo Bacolod mga ka-aksyon, nalin kaina, sang kagahon pa ho. Id-id nga nagbantay kung anong sitwasyon sa mga baybayon ta. Ti sa Negros Occidental, nga sitwasyon, bagulang report sa aton, ni PDMPD head Zifar Gerhard Kailian, tawhay. Why sila sang report kada baton? No? Nga may nagkalalumos, may nag-ilinaway, may ara guro nagsinuya ay lang, pero ara mo ng prosas ang PNP nagabantay. Action firing line. Subong nga 2022 daw nagbalik ang sadto kinaandan lang sa radya. Kay kung balikan naton tuig 2020 kag 2021, sang 2021 ni nagliga nga tuig ni maka-aksyon nakalibot kami di. No? Kaya San Cos Patrol natabuan gito nga San Juan de Bautista naglibot kami di ang kalabanan sirado. Bangod sang COVID-19 ang selebrasyon sang biray daw ginhigtan to, daw ginpunggan to bangod sa COVID-19. Damo limitasyon, damo sa mga beaches kag resorts, why gid yan nag-operar Pero subong baw ang mga tawo ho kunin mo makitaan, daw mga karabaw kag baka nga bagulang nabuyan sa turil. Action firing line. Grabe gin ba ng kahidlaw, di na sila mabasol, di na sila pwede nga pungganda. Atat na tatkid nga magsinadya. Ibalaon tabi dari sa may Bacolod kung may tiyempo ta, halin sa ato sa dekapulisan, pagkadto sa Philippine Coast Guard, kag iban pa nga mga disaster teams. Action firing line. Iban ka balita, pagid sa lokal, protesta kon welga sa mga empleyado nga gin kakasan trabaho. Ambot lang kon abulan ning reklamo nila nga gin kakasan sila trabaho bas yung may iban pagid. Ang balita nga mas nagsingki pagid matapos nga magluntad ang kinagamo kaina lamang sa hapon. Action firing line. Mga empleyado ini sang Tanduay Battle Sorters Organization. Nagsugod ining papatigayon sang workers strike ang ginatuwag kundi ko magsala Hunyo 15 nisa. Ang workers protest ginpadayon sa masunod na sunod-sunod nga adlaw since June 15 hasta nga nabutan subong nga Biyernes. Ang natabo mga kaaksyon mas naggamo pa ho. May ara sang natot, singgitanay, may hinaboyanay pa sa mutilya. Action firing line. Ang patrol nagkanto sa lugar with action Zel Medardo, kamustahan ta? I-check naton, hibaloon ta
kung nano subong sitwasyon sa lugar kag bala may tsansa pa ini nga marisolbar. Iban pagid nga balita lokal, mga krimen, aksidente akon insidente sa Negros Occidental, Bacolod, isa hunta sa pagtutok. Action firing line. Ang ulihi nga pagpangusisa sa kapulisan sa bago naman nga krimen nga pagtiro patay, ika-11 na nga biktima sa pagpatay ho diri sa Bacolod subong lang nga bulan sang Hunyo, based sa datos sa Aksyon Radio Bacolod. Action firing line. Daw kulang na lang isa ka kurit o kung isa ka lintang kag pwede na nga tawgo na Bacolod nga shooting capital sang Negros Occidental. Hindi man ay, ako hindi ko gusto nga tumandok ko sang Bacolod nun ko. Pero kung hindi di matap na sa labing madali nga panahon, pasi kung maglabos punto ba lang nga bansaga na Bacolod, nga murder capital of the Philippines. Amo ning syudad nga may pinakadamo unsolved killing sa pungsod. Bao hindi lang maglabot sa sinang punto kay damo sa maapektuhan. Daw kalain pamatian kung ikaw tumandok sang syudad. Ma-upload ba tunon aya kung ikaw ba kulundon ya? Ang panawagan subong sang kadamaan sa mga otoridad ka gobyerno, dapat pangitaan na sang solusyon, dapat kung may matabong ang krimen nga pagpatay ang naghimo o kung ang mga naghimo sang krimen, makilalaan man lang kag madakpan ka makasuhan. Action firing line. Para ang mga nagaplano pa nga magpamatay, matahabla. Pero kung magsige-sige lang yapon ining sitwasyon ang mga kriminal malamho lang na, mayuhom lang na, kag makadlaw. Kaya ti, siyado malanggali kahapos himuon sang krimen dis Bacolod. Ang ulihi nga natabo among pagtiro patay sa 14 anyos pa lamang nga lalaki sa Abada Iskay, Barangay Vista, Alegre. Ang mga naghimo sang krimen nakuhaan pa sang recorded video sa CCTV camera. Ugaling, ang pwede lang mapuslan sa nakita ko mga nga recorded CCTV camera, amo kung paano maghulag, balik-balik, ini mga taglutang, kung mga pilas lakbilog, kung ano ang bayhon sang ila sini panglawason, kag salakyan nga ginasakyan. Action firing line. Pero kung ang nawong akong hitsura, bisan i-zoom in mo ni siya, siguro ining video, budlay pa mo. Budlay pa sa buho sang dagom guro sudlo ni, hindi gid na mamurutan. Action firing line. Plus nagasuksok pa sang bonnet ang mga nawo, mga pilakbilog to, mga pitos lakbilog kon walo. Damo ni sa mga nagtaas ang kilay, sang ila sa nimakitaan ang video, magpati sang kalabanan di. Nga basi nasalaan lamang ang bata nga biktima, amo man agani pagpati sa ato sa kapulisan. Action firing line. Kung mo may recorded video sa CCTV, ayahan ma-resolbar ini nga kaso, dugang sa listahan naman sa kadamuon sang mga ginpatay. Pero ano ang development sa ding kaso ni? Ang report kag investigasyon sa kapulisan dugay-dugay tutukan ta. Action firing line. Ikaduwa sa aton sa ding listahan, liton kita sa may syudad Santa Lisay. May duwaman katuman katalupang doon nga krimen kaina sang aga bangkay ginapatihan biktima sa ginatuwag nga salvage. Ining tinaga nga salvage, suliton ko lang, why hindi mo din mabatian sa iban nga pungsod? Salvage victim, dire lang na nag-usos pungsod Pilipinas. Action firing line. Galing na anad ng palamatinan sa mga tao. Nga basta ganit may ara tao, ginabosaran ang baba, ginagapos ang bati STL, kamot, ginapalibutan sang masking tape, ang lawas, ang tawag salvage victim. Action firing line. Tiya mo na ginapatihan biktima sang pag-salvage mga kaaksyon na sa puwan sa Kakunan. Sa Hacienda Manaol, Barangay Matabang, Talisay City, nakabaklid ang kamot, way isang bayo, nakashort, tuman kadamo sa mga tato sa lawas. Action firing line. Ang basiyo sang balang nakitaan sa lugar kon basihan ta ang report sang kapulisan, caliber 40 pistol. Sino naman ay haniman? Ano naman nga grupo ni man? Kung grupo, di man nagtudas, sa sining biktima niyo, kag may duda baya ang publiko subong base ang grupo nga nakitaan sa CCTV nga amo tong nagtiro patay sa 14 anyos nga lalaki sa Barangay Vista Alegre, base kung mo amo man. Action firing line. Kagabi natabo mo ang pagtiro sa minor de edad,
Kainas ang kaagahon na sa puwan ining ginapatihan salvage victim dira sa may area sa Talisay. Unhan lang lapit ni boundary Talisay, lapit ni sa may area sa Barangay Bata na ho. Ang duga nga mga impormasyon halin sa Talisay PNP, pamatian naton paagi sa ila sa nga Deputy Chief of Police. Action firing line. Dugang pagit nga balita, Talisay man sa gihapon daw nagtingob sa Talisay ho ang makakilibot nga insidente ho. Ang report nga may isa ka babayi ginaligar, ginhold up na, ginabdak pa kahapon sang aga. Action firing line. Way makilalaan nga mga tao ni ang biktima nakitaan mga alas 8 na kagabi sa mga nagresponder nga mga otoridad sa barangay Nakab, Talisay City. Initanan nga mga kaso, sentrohan, sangsari, nga palatuntunan. Action firing line. Nagabaling aso pagid nga balita sa lokal ho sa City Hall nga balita. Mayor Leonardia may panugya na sa kapulisan, may kaangtanan sa sunod-sunod nga krimen nga pagpatay ang siling sa alkalde. Dako ang isa ni paglaom nga aktuhan sa kapulisan ang mga kaso. Action firing line. Kung balikan naton sa pag-isip ang kadamuon sa mga krimen, makapang-abaw-abaw gid ang makulod nun. Ano ang natabo sang una? Wala ba na maayo nag-aakto ang kapulisan sa Bacolod? Action firing line. Gakto man guro galing may kabudlayan nga gina-experiensyahan. Anong gwa siri kon hindi magpagwa sang mandong alkalde, hindi man mag-aktong kapulisan? Gakto man Action firing line. Basta gani may krimen nga nagaluntad kabalo kag nakahibalo na ina kung ano ang obligasyon sang kapulisan. Ano ba lang moto sang PNP how? Hindi bla to serve and protect, service, honor, justice. Action firing line. Kung serbisyo, yes, serbisyo Adlaw-adlaw ka serbisyo gina-permi na nato mabatsagan gid. Pero kung protect ambot, kung anong masiling sang publiko, labi na gid kung justice Pasi kung di namong mangin reaksyon sa makuludon di. Action firing line. Ang pamilya sa mga ginpamatay, ang una nga singgitan ano bala? Di blouse ni siya? Pero hibaloon na to na duga nga palayag ni outgoing Mayor Leonardia may kaangtanan suri. POC meeting sa mga matagas ka opisyal sang gobyerno sa Bacolod, kapulisan kag concern nga mga sektor ginpatagayon subong nga adlaw ang BCPO, isa sa mga sentro sa talakayan diyo. Sa gihapon ang ginambalan kung anong pwede nga mahimo di para ang serious ang krimen nga pagpatay mapunggan kung mahimo pa lang. Action firing line. Ang BCPO mayara sang ginpresentar nga report angot kung ano ang matudod nga sitwasyon subong sa Bacolod sa patag sang kalidong kag katawhayan. Action firing line. Outgoing Mayor Bing may unveiling sa 3 ka mga proyekto sa idalom sang Green. Liton ka? Outgoing Mayor Bing may unveiling sa 3 ka mga proyekto sa idalom sang Green. Action firing line. Daw nagtula na ko ba? Daw kanami pamatian bisan pila na lamang kadlaw na bilin antes magbabay bilang alkalde. Ta sige apon. Ang mga obligasyon nga dapat tapuson, dapat gid tapuson, no? Ngunit ganihimo subong ni Mayor Leonardia, no? Unveiling ko sa mga Tagalog pa ang paglalahad ba blessing kag inauguration ang natabo kay inay, no? Arang children's playground kag Zen Garden malapit sa Bacolod City Government Center. Bali improvement sang public open spaces ni dara sa may NGC. Action firing line. Mayara man improvement kag rehabilitation sa Bacolod City Rizal Park ginatuwag nga promenade o kon paslayan. Nalagawan. Standbyan nasa tubang da sa UHS Block kita nyo malagorodra sa may dalan sa Araneta. Mga matahom ni nga sahi sang proyekto nga makabinipisyo gid sa mga tawo. Kung anong istorya sa likod sa ditutukan taman be. Action firing line. Alin sa balita angot sa mga krimen pagkadto sa mga unveiling sa iluhantang balita may kantanan sa ilegal nga droga sa San Carlos City ho. May plantasyon sang marijuana ginraid sang kapulisan sa barangay Nataban. Damo ginataban nga puno sang marijuana. Kay nasa agani. May mga persona nga pinandakop nga amo ang nagatatap sang tanom.
Kung ang iban ang ginatanom o tanon, iniyang ginatanom simple lang marijuana. Ha? Ang marijuana diri sa Pilipinas ginakabig sa gihapon ni nga illegal nga droga. Action firing line. Sa iban nga pungsod yang marijuana legal sila to. Ang sigarilyo sa tao to yang marijuana diri sa aton nya ti makabig inigapon nga illegal. Kay kung magsigarilyo ka sari, although may ara sang mga nagasiling herbal ang marijuana, makabulong, may kilala kuya sang una mong ang iya sa nga masakit or balatian bla, ining hapo, no? Ang makabulong sa hapo ya, marijuana. Action firing line. Galing kay illegal ni gapon diri sa aton sa pungsod sang Pilipinas. Ang San Carlos PNP, gintawgan ko subong hapon, no? Subong nga hapon gintawgon ko ang San Carlos PNP para nga at least makakuha kita sang dugang nga information bla, no? Hindi man pwede magpa-interview ang desk officer nga istorya sa aton kay ginrefer ya kita sa Deputy Chief of Police. Siling ko okay. Ari number ko ito yung barihe ko ni kun okay yung Deputy Chief of Police. Nagtawag sa before ko magpungko diri sa akon sa nga trono. Nagambal, sir, pwede mapa-interview siya. Buwas lang ko no, kay way na sa police station. Action firing line. Tisay presentar ko lang karon sa inyo ang nakuha tang initial nga information mayangot. So kaya report ka na ba? Tunta 57 lang puno niya. Action firing line. Ang na-recover nga illegal drugs ginsunog para hindi mapuslanik o kung ma-recycle pa kag para masiguro nga mangin abo. Ang tawag sini destruction of dangerous drugs. Ginpatigayon ni sang PDEA Regional Office 6 subong nga adlaw. Action firing line. Basta pagsunog gani, syempre, dapat himuon na si isa ka krematorium. Kung may ara man nakita ko itong ginsunog lang, basta marijuana lang, tutdan lang sa isa ka lapad nga lugar nga waay sang maapektuhan bla. Prote sa masami krematorium, ginpatigayon sa may barangay Bata, diri sa may sudad sa Bacolod. Pila ang kanamuon sa mga ginsunog? Ang tawag sinis thermal decomposition. Action firing line. Ibalaunta kung bala ang ginpangsunog assorted pieces of drug evidence. Istorya ko man sa inyo karon kung ano balang pagsulundan sini man may proseso mo. Ang pagkustodiya kag disposisyon sang mga naga-recover nga dangerous drugs. Action firing line. Firing line. Importante man yung mga kaksyon pila kadalan lapit sa Kapitolyo Provincial kag Lagon temporaryo nga sirad-an buwas nga adlaw bangod sa inaugural ceremony sang mga Negros Occidental Provincial officials. Action firing line. Firing line. Importante ini nga inyo may baluan labi na sa mga motorista nga permi ni galabay sa amo sa nga lugar may one-way traffic nga dapat sundon kag may alternatibo nga dalan nga gintanana samtang ginapatigayon ang road closure. Action firing line. Firing line. Standby lang kay isa-isay dugay-dugay sa sini nga palatuntunan sang pamuno sang Security and Safety Division Head. Nga si Chief Security Officer Renelo Liastiere plus si Balaon Tamana kung ano bala ang ila sa naging preparar nga seguridad sa ginalauman nga pagdagsa sang mga tumalambong sa inaugurasyon buwas nga daw. Action firing line. Alas 7:27 Action Radio Philippines Standard Time. Ang mayadtong ato sa mga pangulong didalan pila ka mga balita nga dapat ato sa mga pagatutukan kag sentruhan. Tanbay ka sa ato sa mga pagpanumbalik tutukan ta ang balita sa Talisay PNP. Duha ka mga talalupang don nga mga insidente. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balita. Sa live stream ta, okay ak nalista na ha. Ginbo ko lang ang first batch ang ako sa commercial. Para nga sige-sige ato sa nga pag-interview karon sa next sa topic ta, okay? Felizie Benzola. Okay, si Felizie Benzola, salamat kid. Yvonne Buiser, good evening. Dan Sharing and happy weekend. Salamat. Melvin Peñafiel, si Toto Tatan. Leia Younger Esquivel, Bebe Gregorio Yulo, Karen Miraflor. Hello Karen, GU.
Joe Marcano, may gabi Action Marlon, monitor lang midi sa Barangay Quezon, San Carlos City, taga San Carlos. Okay. Karen Miraflor, monitor lang ko, Barangay Tangob. Thank you, Gid. Tututata na balya. Good evening, Action Marlon. As lang ko paluyog parte sa social pension nga gin panghatag. Gina, ang hambal nila, ang gin partial lang sang nagligad, ang hatagan nila, kang ina, ang sanyo, wala. Social pension sa Bacolod ni sa kon iban nga lugar sa Negros. Kay totoo tata na. Salamat sa imo sa minsay. Marilot Varon, tamyo lang ko da kay John Adon nagapamati sa aksyon sa Binalbagan. Marilo Travilla Catinoy, salamat gid. Maria Lia Bailes Banaglorioso, good evening Action Mar, monitor lang diri sa Camellia, Bacolod South, Barangay Tangob. Verzi Olpinda, good evening Action Mar, Arico sa Mycelene Homes, more power and God bless to you and to your family. Salamat. Bea Joshua, 4 ka approve. Perte. Ronel Emulaga, mayong gabi Action Mar, mayo lang papamati kay Nene Milda, anak lito sa Barangay Alianza, Bagos City. Hindi gid katulog kung hindi ka pamati Action Radio Bacolod. Baw. Basi man sa umyakas na. Salamat. Evelyn Barrera, good evening. Action Marlon, di nagali sa Action Brian, kayo wala na kami kabati. Nag-transfer siya no? Sa ibang siling radio station. Salamat Evelyn. Carmelo Garingo, good evening Action Marlon, sa 11 ka kaso sang pagpatay, ang hambal sang police permi isolated case. Isolated cases pa na. Siyempre normal lang ang hambalon isolated. Kaya kung nambalon nila nga edi isolated, kundi sila naman ang basolon. Sila naman ang... thank you again. Ray Flores Marioga, good evening, good evening. Last City Media, thank you. Standby ka ba na? Standby ka mo ka mabalik na dugadugay. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kumamposlanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution?
Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastik ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. May duha ka mga talalupang doon nga mga insidente nga nagluntad sa Talisay, Negros Occidental, Subong. Ginatutukan sang kapulisan. Ang isa diri, amo ang biktima sang ginatuwag na pag-salvage. Kaya na sa aga, may isa kalalaki nga nakit-an patay sa maasyenda Manaul sa barangay Matabang, lapit lang nga lugar sa barangay Bata diri sa Bacolod ho. Ang report nga nakabaklid ang kamot, i-check tari kung bala may report man nga may busal ang bais ni, kag may madamo nga mga tato sa lawas. Action firing line. Kaya na sang aga hasta mag-udto ang bangkay, wala gihapon makilala kung sinungalan sini. Pero nagapati kita galaban-laban gid, laban-laban, hindi ni madugoyan May pamilya gid sila nga maka-identify bangod sa madamo-damo nga mga marka o kung palatandaan saya sila nga lawas. Bisan nga why sang ID, why sang identification bla, why man sa sang wallet, why man sa anuman nga dokumento kon papel nga nakuha saya sila nga lawas. Plus, ulay hunod naton ang balita sa Talisay gihapon angot sa ginapatihan biktima sang hold up kag abdak babayi pa naman yo, pero good news kay nakit-an man kag na luwas ni siya. Action firing line. Las 7:45 Action Radio Philippine Standard Time. Online sa firing line. Police Captain Ramel Bustamante ang Deputy Chief of Police ng Talisay PNP. Captain Bustamante sir, mayong gabi sa Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good evening, Action Marlon, kag sa Action Radio nga tanang ni kapabati. Salamat good sir sa time. Unahon ko lang sir, ining nasapuan kainang bangkay sa may barangay Matabang, ginapatihan nga biktima sa pag-salvage. Anong latest sa sir, may ara na gid man pamilya nga nagkilala sa di? Yes, Action Marlon, kagina lang, siguro lang, mga ataran, mga 5:30, kagina na nag-surface dire nga pamilya, according sa iya, magulang niya, Okay. Kag ang residente din sila sa barangay Handumanan. Dari sa Bacolod. Yes. Sinong ngalan sa ni sir? Ang pangalan niya si Hermar Samurillo, Ikagayaw, 31 years old. Suliton ko lang sir, Hermar Samurillo. Salmorillo. Okay. Samurillo. Okay. Yes. Mga pilang edad niya sir? Ini siya, 31 years old, kag single and resident of Purok Dapilis, Barangay Handumanan, Bacolod City. Na-istoryan nyo man sir ang Yasari family. Anong panugiron nila sir? Yes, according sa pamilya, ang utod niya ngayon, according siya daw, may gini-permanente nga trabaho, construction workers, kag kung kisa hindi man ni kapuli na sila lugar sa nila, pero na-identified niya through Facebook, nakita niya sa Facebook, na regarding sa mga tato sa lawas niya. So ang bangkay subong ara man ng pamilya sir. Ano gid ang pagkilala nila sa sining biktima sir? Way man ni so far sa pag-check nyo sa record sa PNP, way man sa record? As of now, based sa utod, of course, ang hambal niya is the way man record ang utod niya, but still, may kintas na kita ng mga personnel nga mag-coordinate, kung ano gid balay niya ang background ni Hermar. Okay, balikan ko lang sir, paano nyo na-receive ang information nga may bangkay kaya nasa barangay Batabang? Actually, ang may border kita dira sa going Bala Ruins, nagtawag diri sa aton, na may nag-report sila sa ila ng tao na may nakita nga sa kilidalan nga nagahigda, So outright nagkanto kita sa area
pag dito nato na discover ang atong biktima no na nagahigda no kag may igos na bala sa liog. Anong plastada sang victim ni sir? Ang report ka na ba tuntang nga nakagapos ining kamot o nakabaklid ini? Yes, nakagapos ini sa likod no. Oo nga nakabaklid ini. No, kaga ini naka-half naked ini siya no, naka-short lang ini siya kagway ini siya sang upper garment no. Ang atong biktima. Magtawag ta baklid ang duway ka kamot ara sa likod nga may higot. Yes, ara sa likod nakahigot no. Anong gingamit nga PC okay. PC how to raise the report nga may ara pa sa busal sa babaya ng plasada? Wala siya. Ang nakatabon sa babaya is hood no. Okay. Kung makita nato ng open lang nga hood na pwede lang nato mano sa liog during pandemic na imuwa na siya. Okay. Anong pagpati nyo, sir, ang krimen ginhimo sa ibang nga lugar o kung dara mismo sa ginbilinan sa isa nga bangkay? So, based sa resulta no, sa atong pag-imbestigar no, pag sa aktual no, nga nakita natin, dira mismo no, kapati kita nga dira mismo gin-execute no, tungod nga may na-recover kita sa area sang duwa ka empty shells no, or basillos ang caliber 40 kaga deformed slug no sang caliber 40 ng armas. Bulobanta nyo sir sa amo nga manera nga pagpatay ni mga pilak-bilog nga naghimo sa di? So more or less no, kapati kita nga ara sa tatlo, hindi magdubo sa tatlo no. Ang naghimo siya. Okay. Why gid sang nakamutik nga residente sa lugar? Anong area sir? Layo ang mga panimalay? Ang area ara ini sa access road no, from Bacolod going Bacolod to Silay no. So ari ini sa lapit lang sa boundary Bacolod sa Talisay no. Pero ang area ma-considered natin ito maligo naman gid sa mga lugar kay way ini pamalay no. Kung makita natin from Banga Ruins siguro mga more or less mga 700 meters dira no, kag may tay dira no, way gina dira pamalay. Dara sa may mga kugon nga area, sir? Yes, kugon. So medyo layo-layo. Kag wagid sir sang may isa ka mo nga na istorya nga bati lupok, nakakita sa pila ka makaduruda nga mga tao sa lugar? Actually dira sa lugar no, sa area no, we're na-recover naton ang bangkay. Way dira pamalay no, pag-ibig kung may maglupok dira ang armas daw, way magid may makabati tungod nga maligwin ang lugar kag way gid pamalay. Sige. Sige sir, kabay pa nga ma-resolbar ni ang kaso ni Kabatagan Justisya ang kamatayon sa biktima. Siluhan ko lang sir, ang report nga may babae nga biktima sang hold up or abduct, i-confirm ko lang na sir kung toon Yes sir no. Inang report no natabo man no na narespondihan nato alas 8:30 sang kagabi. So but accordingly no, based sa statement man sa atong biktima, ini siya ginabduct sang alas 10 sang aga. No, then naka-schedule ini siya nga magdeposito sang kwarta. According sa iya, pag going sa bank no, pagpanawag niya sa tricycle may nag-spray sa iya no? Kaga nadulaan ni mo kaging karga sa color gray nga van no. Then after dito may nakita siya ng tatlo nga tao sa sulod. Why na siya no, nakabugtaw sa 8:30 na sang gabi kag dito na siya sa kilid sang dalan sang barangay Nakab no, Talisay City. Okay. Sinong alang gani sang ining victim sir? Kung may ara ka dalistahan. Pangalan, dali lang ito Sige sir, take your time sir. Las 7:52, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Manog deposito gali ni sang kwarta sa bangko ho. Laban-laban kin sundan ni sa no, may spray may spray. So posible na dulaan ni sa pangalibutan na lipong ni siya no. Sir, boss naman tiara ka na sir. Yes sir, yes sir. Sino ganing alan sang victim sir? So ang biktima nato naman si Stephanie Bonda no.
22 years old, taga residente sang Barangay Hawayan, Silay City, Negros Occidental. Okay. Ma-deposito siya tani sang kwarta sa bangko. Ang kwarta ni Sir yan isang ano, isang company o kung ano pasada? Actually, victim natin na gatrabaho in sa Bayad Center, no? O kagapati kita nga ining kwarta nga deposito niya, may siguro income sang Bayad Center. Mga worth pila ang nakuha sa iya? So amounting to 15,000, sir. 15,000. Aha. Mayo lang kayo way man sa sir ganano, way man sa mga samad-samad sa lawas, ginbilin lang ni siya. So ginbilin siya so sa pag-abot natin dito, may-ari ini siya nga X no do sa printed object yung kuritan X ang kamot niya, no. Na portion right hand niya portion. So may X ini, no. So, according sa iya, why siya kabalo tungod nga unconscious siya. So, dito na lang nadiparahan, sir. Oo. May eggs, anong patimaan sa nasarman? Ano man, may luyag lang ibilin sa iya nga pilas atong mga, mga naghimo sang kremento or anong plastada man? Actually, sir, no, sa subong, no, that is why nga siya, based in this report namon, alleged robbery hold up, no, kay subong nagabase lang kita, and ongoing papag-investigar naton, nagabase lang kita, no, sa statement sa aton nga biktima, no, of course, no, sa nakita namon, naging alarma man sa part namon, kay base makasiling, base ano naman nga grupo, pero sa part naman sang PNP, so hindi kami kasiling nga confirm good, no, ang inyong report, no. Tungod nga may mga ongoing kami investigation parte diri sa insidente. So mayara ka mo sir na padalman pagid no sa saring kaso. Anyway, sundon lang namon ni Sir Bustamante ang aton diri is pasalamatan ta lang nga luwas kag wagid man maano ay ning biktima nga babayi, no. Police Captain, yes, Police Captain Ramel Bustamante, sir, salamat gid sa information na ginatag diri sa Action Bacolod. Sir, madamo man salamat kay Mayngat. Action Firing Line. Duha ka mga dalagko nga mga hitabo nagluntad dira sa Talisay City. Humayo kay nakilala na amotong gin muno ko kay Nabla, no? Nga before ta mag-interview kay Police Captain na Bustamante, ginmuno ko nga hindi madugayan. Makilala ni ining bangkay nga nasapan bagod ga damo sa mga barka sa iya siring lawas, pero nakilala to suno kay Bustamante sang iya siring utod man nakita niya sa social media. Tiya mo na taga barangay Handumanan, Bacolod City ang biktima. Hibalaon tare kung ano gid ang pinakadalom sa nga ang amo nang ginhimo sa yaman. Salvage victim. Sa bagay diri sa Negros Occidental, diri sa Bacolod, damo na sang mga nagkalabiktima sa ning salvage ni nga tub-tub subong wa gid sa nadakpan nga tagimo mo. Action Firing Line. Di nyo naman na masugidan ang Bacolod nun kung naman nang asahe sang insidente paghahambalan. Una sa balita, una sa aksyon. 56 minutos nakaligad sa takdang alas sa City Action Radio Philippine Standard Time. Sa luwantay sige na nga to sa nga patrol. Kay unahon ta check ining pagpatigayon sang distraction of dangerous drugs. Ang San Carlos nga balita angot sa illegal drugs pabosan tariya, no? Marijuana nimo. Plantasyon sang marijuana, pilakbilog dakpan ni man, isa, dua na dakpan, pero 57 fully grown marijuana nga tanom ang narecover. Action Firing Line. Ti pa bosan talani kabanti boss lang ko na mapa-interview ang deputy sa San Carlos BNP. Action Firing Line. Dirita anay sa illegal drugs gyapon nga istorya hoa, no? Sunugay niya illegal nga droga. Mga illegal nga droga ini nga na-recover sa nagkalain-lain nga mga operasyon, ha? Amo ning ginhimo nga ebidensya sa mga kaso sa mga nagkaladakpan nga mga akusado. Ha? Kung ang kaso natuldukan na desisyonan na, di man pwede nga taguon na lang ini nga mga illegal drugs kay tapos na ni ang ila sa papel.
Hindi na di pwede nga mahimo evidence kay tapos na di. Dulaon gini sila sa kalibutan. Action firing line. Hindi ban basta-basta mapatigayon sa di mga ka-aksyon. May-ari ni nga proseso nga dapat kasundon. May guidelines. Nagintala na di angot sa custody kag disposisyon sa mga na-recover nga dangerous drugs required sa Section 21, Article 2 sang Acta Republica 9165. Action firing line. Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Dangerous Drugs Board Regulation Number 1 Series of 2002. Now, dali sa Bacolod, subong nga adlaw, may amo sini nga ginpatigayon. Ang tawag sini habal ko kaina is thermal decomposition. Pila balang kabugusan nga gramo, pwede man nga kung madamo-damo nga volume de, kung kaisa, maigo na sa metric tons. No? Billion sa naguro yung mag-amon na yan, no? Kadamuon sang illegal drugs, no? Mga assorted pieces of drug evidence. Arigid permide magsiling kita drug evidence. Aragid permide nagapanguna, pakot niyo ay. Ang shabu, methamphetamine hydrochloride. O kon shabu, malademonyo nga shabu. Action firing line. Marijuana, ramanda. Aber, check na nga to sa nga patrol with Action Zel Minardo nga kaina nagsaksi sa saring distraction of illegal drugs. Action Zel, mayong gabi sa report, please kabin. Las 7:50 Nuavi Action Radio Philippine Standard Time. Balikan taruga-duga to sa nga patrol with Action Zel Minardo. Action firing line. Firing line. Region 6 ni Western Visayas ng Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA. No, PDEA Region 6 ang nagpatigayon suri. Di man pwede nga sila-sila ni ang makwan, sila-sila ni ang masunog or sila-sila ni ang mapatigayon sang distraction sa ring dangerous drugs. Dapat may-ari na sang pila ka mga witnesses. Action radio. Magamo sila nga sahi sa aktibidad, importante nga may ara sang witness. Ibalon ta detalye sa nga balita. Action Cell, mayong gabi please kabin. Yes, Action Marlon. No? So, kagina, nagpatigayon niya sa destruction of dangerous act, ang na drugs, na sa bahin sinisa ng Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 6, dito sa may Acropolis Garden na Barangay Bata, no? Siyudad ng Bacolod, mga alas 2 ng hapon, no? Kung sa diin, dirigin pahayag ni Philippine Drug Enforcement Agency Regional 6, Director Alex Tablate, ang suno si sa datos, nagadangat sa 11.7 kilos nga shabu, ang na-confiscate sini, kaga 12 kilos nga marijuana, which is sini ang kabugusan nga balor sini sa confiscated nga drugs ang marijuana na kaga shabu. Action Marlo, nagdangat sa 94 milyones pesos, no? Ang ginsunog sa ginpatigayong destruction of dangerous drugs sang apon lang siya Action Marlon. No? Suno kaya Tablate, ang nakumpiskar ni nga mga illegal drugs ang halinya sa nagkalain-lain ng mga barangay sa syudad, specimente na sa may syudad sa Bacolod, San Carlos City, kaga Iloilo City, halina ini Action Marlon sa nga tuig 2009, October 2022. No? Kay ti inikilang ipamangkot manamon, kung bala kinanglan patapuson pagid ang kaso anti-sinema sunog ang drugs. Susunog kay Sir Tablate, hindi naman kinanglan nga tapuson once nga ma-file na ang case o na sa korte, so pwede na ni ma-distract ang drugs. Action Marlon. No? Ano nga dito? Since 2009 o kung since 2019? 2009. 2009? 2009, yes. Lawig-lawig so nisipon tagali, mga pila ka tuigid? Lawig na Action Marlon, sobra pulo o kuna 12, no, katuig ini. Sabagay, ti amo man aksyon na Zelmo, kon kaso, justice system dari sa Pilipinas, dinikada na ya? Yes, Action Marlon. Sige. Ang illegal Action Marlon, no, ang 94 million pesos sini nga balor sang droga, amo inigali ang pinakadako nga nasunog nila diri suno kay Sir Tablate, no, nga sa bugos nga Western Visayas na. Kagina dito ang nag-attend man, no, ang
provincial officer sa Ngopos, si Mara Jeksivitsky Skopolo, ara man si Chief Regional Office ng laboratory ni ang registered chemist, si Sir Adonis Abueva, si Attorney Alberto Nelias Jr., isa ka primary witness man, no? Kasubong ang director sa PDEA 6, si Sir Alex Tablate, Actor Marlon, no? Kanasa, si Nelias Axon Nazel, Provincial Legal Officer? Yes, si Attorney Junior. Alberto Nelias, ara sila kanina. Kag sa Public Attorney Office man, may ara man na sige na nga 3 ka abogado dito nga nag-attend man na aksyon na Marlon. Kung nasunog dito sa Maya Crematorium, siniyas sa nga Acropolis, no? Pag nakitaan ginaton sini, no? Kung paano gini insunog, kaga ginatest, ang ginatawag ni nila nga Simon test, wala action Marlon, no? Ginakitaan man naton sigina, nga ko na mag-color ini ang blue, no, ma-positive ini nga ang gisunog nila is illegal drugs gid, no, wala ginagin pa siguro ni Sir Alex Tablate nga ini hindi iya peke o kun wala gid islan ini ang gisunog kay kalabanan sa mga publiko yung dana sa Marlon, no, sa Facebook Live yung ma-comment kaya gid islan isang amon ni amoto so kay kagi naging klaro no, nga wala gid islan kagin test no, ginasampulan kagina ti ara gid na positive na illegal nga droga ini ang gindistract sa nga PDEA 6 kag padayon man ini ang paghingyo sa nga director sa nga PDEA 6 sa nga kooperasyon kag suporta sa nga pumuluyo action Marlon nga kung may suspetsuhan dira sila sa ilang mga lugar na kinahanglan gid ipabalo sa LGU sa PNP kaya para ini ma-verify nila kag ma-validate ang ina na persona action Marlon. Yes, Action Marlon, para sa dugang nga detalye, no, pamatian naton ang kabahin sang pahayag ni Director Alex Tablate. Dito sa data natin, for shabu or methamphetamine hydrochloride, meron tayong 11,723.6 grams. So more or less mga 11.7 kilos. While for marijuana, meron tayong 12,431.0244 or around 12.4 kilos ng marijuana. Ang amount ng shabu ay nasa around 93.7 million pesos, while marijuana is nasa 1.7 million pesos. So, in total, for this destruction activity, meron tayong more than 95 million worth of illegal drugs na na-destroy. And so far, this is the biggest na na-destroy natin in one setting. So, napakalaking bagay ito kasi nga, na-actionan agad ng court yung mga motions natin. That's why, yung bulk seizure natin na 3 kilos sa bread ko, saka yung 5 kilos sa Escalante ay nasama agad natin. So, yung 3 kilos, that was around January of this year, while yung 5 kilos, mga March. And then the rest? And the rest, yun yung mga kaso na tapos na, yung maliitan lang. As far as 2009, if I'm not mistaken, tinignan ko kasi kanina, meron tayo. Or 2009 meron pa atang mga kaso. Ganito katagal talaga pag drugs. So, but for majority of this, dito na sa 2016, 2017. Sir, anong mga cities po or province po yung dinistrakan kanila? Okay, meron tayo ditong mga recoveries, mga courts coming from Iloilo City, meron din Bacolod City, meron tayo sa San Carlos City. So basically, pati yung ibang mga dito, mga courts in Iloilo province ay meron din tayo dito. Sir, ang na-seize nga mga drugs halin sang ano nga month or year ni sir? Hindi ko mabigay yung detalye ng lahat kasi madami to. So, pero kung sa taon lang na na-browse ko kanina, meron dito as far as mga 2009, way back 2009, 2022. So, updated tayo ngayon. Kasi nagpapasalamat din tayo sa courts, mabilis din ang action nila. That's why na-include natin. Sir, so far, ano ba yung status ng illegal drugs dito sa Western Visayas? Kasi especially dito sa Negros Occidental, we have major falls in the past months. So, general assessment for illegal drug situation in Western Visayas, for Panay Island, masasabi natin na as far as anti-drug operations is concerned, meron doon pero pakunti-kunti na lang yung recovery.
Compared naman dito sa Negros Occidental, yun nga, as I mentioned earlier, for the past few months, meron tayong 3 kilos, 5 kilos. Recently, yung tropang PNP natin, merong 2 kilos sa San Carlos. So, makikita talaga natin na for Negros Occidental, ito pa rin yung pinaka-challenged area natin. But we are fortunate na at least naka-recover tayo ng ganun kadami. Otherwise, saan mang bagsak nun sa mga communities? But Okay, Jel? the challenge is Also, Action Marlon, no? Corrected is 95 million, no? So, klaruhon ta lang, 95 million ni ang kabugusan. Okay. Taga Action Marlon sa Subong, ang isa sa ginatutukan gidila, no? Ginkonfirmar ni Director Tablati is ang San Carlos City gid, no? Kay damo lapsan niya ang sa bahin sa Region 7, which is nag-augment naman ang AFP kaga Philippine Coast Guard kasubong man ang PNP. Action Marlon. Sige. Action Marlon, ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. Ang pag-inom sang Life Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas Sa drugs, mga kaaksyon, importante nga mayara sang witness gid kung paano ini patigayonon nga aman isa lang ang rason dire para madula ang duda sa publiko o kung ang public apprehensions man di balikawan ang mga tao kung kaysa madudagid nga base ina nga mga illicit substances ang gina-reused, recycled, o kung liwat nga ibaligya para makortahan. Action Firing Line. Damo na baya sa mga nagkaradakpan sini, so importante gid ang pag-witness ang publiko. Amo to, nga damo sa mga nag-witness. Pati gani ang pag-sure, ang pag-check kung bala ina tutuod gid nga sabo, tutuod gid nga marijuana. Muna kinatabo to may mga patibaan nga ina-authentic kag hindi peke. Grabe nga proseso, grabe kaid sa mga pagsulundan mag-amo sila nga senaryo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Gabaritor sa ato sila nga live stream, tanis na lang nagdugang huwa. Star Mayo, happy Friday Action Mar. Kindly shout out kay sister dira sa Tangob, Mrs. Alvarez kaganis Mercado Herrera. Salamat always with love from Minnesota State, USA. Lito Maconusido Valmoria, maraming salamat po President Rodrigo Duterte. Sa ginabulig sa tanan nga tao, kagaparte ang pagtinlo sa aton sa nga bansa ilabinigid sa insurhensya sa kontra droga kag terorismo. Arama si Paul Spot III watching. Dili nga Lohamiyanto, Christine Menyas, Villalobos, Homalomina, Kativer, Ami Rivera, Merle Gonzaga, Raman Gabaritor. Mabalik ta dugay-dugay, damo pa ta balita, no? Ang balita sa pag-close temporaryo sa pila ka dalan ha sa palibot sa provincial capital, importante ni. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatan-aw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga sa Otso Action Radio Philippines Standard Time. Hibaloon ta naman detalye sa nga mga balita gikan sa Bacolod City Hall pag-akto sang kapulisan angot sa kaso sang pinagtanais Bacolod ginalauman ni Mayor Leonardia. Plus, ang BCPO maging presentar nga situationer report sa iyang patagayon nga Peace and Order Council meeting sa Bacolod sa isa ka hotel diri sa Bacolod City. Subong nga adlaw, isa diri sang ginaduso nila mga kaakson among pag-review sang CCTV ordinance. Damo CCTV tuod ang pila ka mga establishmento kag mayor nga dalanon sa Bacolod. Pero waratana sang data ang iban. Action Radio City Hall Report. Sa Bacolod City Hall, Action Art Hopon, mayong gabi, please come in. May gabi action Marlon kag sa aton sini Suki nga mga ka-action. Natabuan nga nakuhaan naton kainas ang statement si Mayor Evelyn Galadia. Kadungan malasanggin patigayon man nga pag-blessing kag inauguration. Actually, 3 ka mga project rin sa Metro Bacolod ang ginpatigayunan kainas ang inauguration. May inadra sa May Rizal Park sa Barangay 16 at ubang malasang mismo Rizal Elementary School ang sa area sa tubang sang Negros Occidental High School promenade ang tawag nila sila dra pero may party madabra na halin sa entrance ng NHS pagadto dira sa Dalan Hernais no naging pakayuman sa city nga nagalining pondo tanan dito sa national government nga gina-provide sa city government of Bacolod kag wala gasto diri ang syudad suno kay Mayor Bing Leonardia. Kag lastly amo na di sa may area sang government center nga dira man ginpatigayon isang hapon na ni siya nga activity kay nag-attend pa si Mayor kay naman sang isa ka turnover man actually dito sa Bacolod City Police Office na location kay may atuman na project na pasilungan dito nga magabukas na Badaxon Marlon.
Now, since na diri sa bahin sa Metro Bacolod, isa sa mga ginabantayan na toon, kag isa sa mga nagakaranabo diri amo ning kuan bara, mga nagluluntad nga mga shooting incidents, pinatyanay nga daw halos kada semana nagahibi ang inadlaw nga wala sang ginapang tiro patay diri sa Metro Bacolod. So, si Mayor Bing Nonadia kaina natabuan na nakuhaan na ton sa statement. Sa nabilin niya na lang actually, di ko nisipon ta more or less mga anom na lang kaadlaw niya pag-servisyo bilang Mayor sa Bacolod because come sa June 30, lain ang mapungko nga administration mo. Kag Sabado kag Domingo ay manaya duty sa City Hall. Nausunod na rin kay Mayor Bing Nonadia. Sa update natin sa Jackson Mark kung nanong reaksyon niya, nano bala ang mambal niya sa sining mga cases karon nga nagaluntad diri sa Metro Bacolod. Sining nga Mayor Bing, actually natawagan niya na why sila kasugilanon ni Colonel Joseph Thomas Martir personally, pero na istorya niya ang director sa BCPO paagi sa communication o kon cellphone. Kag dito niya pamagkot sa update, kag ginabalan ang BCPO director nga kinahanglan moon tanan sa pulis ang ila sining trabaho para na masulbar ining mga nagluluntad nga krimen sa Metro Bacolod. Siling pa rin ni Mayor Bing, siling nga it is not normal no? Kaya gintamagkot sa kina sa makaupod na to sa hindi akon bala makonsider as alarming diri sa Metro Bacolod ang nagaganabo. Siling nga it is not actually a normal na sitwasyon. Pero since nga this is a police matter, siling sa alkalde dapat ang kapulisan himuon nila ang nila sining pagpanimuha na masulbar no kag maimbestigaran sa madalom agad mapauntat ini nga mga nagkalanapo o kung ini nga mga insidente. Kay sila niya si Colonel Martin hindi malaguro magsugot nga ang iya sining performance kag ang iya sining mga hinumuan di mabahiran niyo kung mamantsahan bala ang ganangin pigaw ang niya performance kung magsigisigi ini ang mga incident, particular na ang pagtiro patay o kung ang shooting incidents diri sa Metro Bacolod. Yari si Mayor Evidio Bing Nonadia. I talked to him and I asked him about all this and I told him to do something concrete about it. No? So, of course, the most recent cases are still somehow drug-related, and it looks like the season for this drug is still there, and we do not know if kung magabot ang bagong administrasyon kung bala mauntad na ina. We cannot say. Kaya base ang iba, we'll have to wait and see. I've talked to him, to Colonel Van personally about it. Consider na sa mayor na alarming since from June to 23, 11 na tanan mayor. Well, of course it's not normal, no. But that's why it's the police will have to do overtime here. For sure, concerned man na siya mismo kay this will also reflect on his performance. This could affect his record. Ang 201 file siya kasi malamitan siya. So I would assume that he is taking this seriously. We talked over the phone some days ago, last week or so. Even for kay di pa mangkot man siya sa tusang party to sa isa ka kaso ba nga niya do family issue. Aba Action Mara ang palayag sa alkalde, so rigid kay ang background siya ng music kay na kay dira kami bisa may atubang sang NHS balaga interviewhan ay ginpatulugan man sa atubang
ang nakita mo daw baligyan. Music center. Ako ang ipatunugan, Manila ang sound nila pagkita nila nga nag-interviewan. Ay, kami silang kubaw, gin timing Manila yung linabuto ang ila sounds ang nag-interview kami ba? Sige lang, kay Tamyawon talang na sila, pero beya. Sila nga gano'n dito, lawan talang kong kabati kay sila na sa music. Pitulog yun man, kaya nagasunod, o nagasunod gani sa ato na interview mo. Now, in relation sini kag dugangan timing nga balita, kay timing man kayo na nag-attend ba dito sa sining blessing kag inauguration, si Vice Mayor Elcid Familiaran, it so happened, siya nag-preside as members ang Peace and Order Council Committee pero sa sulad sa Bacolod o kon Peace and Order Council kag isa actual Myers ang ila sining discuss kaina sa ila sining meeting amo ini ang Peace and Order Situational Report sa Bacolod City Police Office in relation man sa wala untat nga pinatyanay sa Bacolod City. Now, sunod rin kay Vice Mayor Elcid Familiaran, basing on the presentation sa mga datos sa BCPO, nagapakita Action Mar na out of the 11 ka mga cases or shooting incident na nagluntad sa Metro Bacolod, silang ni Vice Mayor Elcid Familiaran based sa report sa kapulisan, siyam na diri sa sining mga kagaso, mayara lang na tumod ang kapulisan nga suspect or grupo sa mga suspetsado nga naghimo sa krimen. Pero out of 9, ka mga incidents nga mayara sila sa suspect na tumod, isa pa lang ang napailan sa kaso, mayara pa 5 nga subong ginaplan sa ginapreparar agod ipasaka sa korte. Now, tisiling ni Vice Mayor Elcid Familiaran kung amo ina ang matuod ka aktualya nga sitwasyon based on the data of police, siling at least nagapakita nga nagaperform ang kapulisan because lagi importante dire na bisan may krimen dapat may crime solution. Kaya kung mataas ang crime solution, siling at least ang publikong pagsalig sa pulis, magapabili ng Action Mar. Ara ang kumpiyansa sa pumuluyo, sa publiko, kung ang pulis may kapisan kag may kaaptik sa pag-sulbar siling nga mga krimen. Now, ginuno mo kaya actually isa din isang suggest, in fact, kalinin na suggestion sa kay Vice Mayor Elcid Familiaran, kay di sa Bacolod City may 4 kita gali ka mga CCTV ordinance. And as of now, may ara pagid subong sang pending kag way pa ni matapos man naging propose pagid na CCTV ordinance si Councilor Al Victor Espino. Ano yun ang CCTV ordinance? Sila nga ipa-enhance tayo na kag dapat gid nga masunod ina sa husto kay silinga may mga CCTV diri sa aton iya sa Bacolod kag kung sundo ng ordinansa dapat ang tanan nga mga nagabaligyaw kon mga commercial establishments dapat kinakson isa sa mga requirements para ma-renew, para ma-process ang ila sining mga dokumento, dapat may ara sila sa compliance sa CCTV ordinance. Masubukan yung kinabo di kunong mga CCTV dahil senior lang iban ginapagkukway ibaman. Naunahan mo lang kumuno ba? Kinamo ko sa nabalaan sa Action Art. May CCTV kompleto sa dalan National Highway sa barangay. So, may ara pa command center mo taon-taon dalag ko ng mga television. Kitaon ka, ajusta. Waay galita na record. Ibo ba? Hindi, waay gaya record. Away siya. Disenyo lang. Oo. Kay ang nagapungko ng opisyal hadlok man sa landong niya. Di ma-record kung may ara na siya ng memory nga ang nag-sabi ang mga records. Di mabala na karon ma-review na karon di ba? Yes. Amo na, oo. Di ba siya mo na tuod? Di may ara kompleto nga setup pero
why naman ang recording na kwan niya na amo ng application tani nga kinahanglan para at least may ara ka makaptured sa CCTV camera ma-record dito sa recording equipment mo. Tiway na nabutang sa apat ka mga ordinances section art? Ara gani ang problema kaya daw nahalugan pala nga siya mo dapat i-review nga dapat ang compliance sina mangin 100% kaya dapat i-obligahon gini ang mga negosyante na may ara sang mga location na gina-occupy. Correct. Pabor mga action art sa abot ko kanumdom ka statement bala ni number 1 councilor-elect Joe Tario Saison sa ato sang plano yung nga i-review ang mga ordinances dara sa SP sa Bacolod. Yes, so na kay actually hindi lang na di sa Bacolod kundi damo nga mga LGUs and even national nga mga laws na naway magani ginasapak ang implementation wala mo ng kakulang. Correct. Diba? Kanina siya ang ordinansa mahulag ng action mar kung ang chief executive amo yung magpatuman sila ka mag-command sa police Oo, kag mag-command nila sa mga government agencies concerned dati ay igiuhan niya. Like for example, in the case of CCTV, ang licensing division dati kung ay na nagko-comply may insakto na inspection sa mga CCTV. Kung mabalan kung sinong ay nagasunod, kay mabudlay ina, sunod pa diri sa kay Vice Mayor Elcid Pamillaran, which is for me, importante din man no? Kabalo ka, hindi man siya makapag-aral, hindi man siya makasulbar sang, makapugong na magluntad ang krimen. Pero at least kung may krimen na magluntad or incidente or any incident for that matter, at least makabulig sa investigation sa proper authorities. Kaya kung may bisan aksidente na binungguhan na yung may kung makaptured sa camera kung paano nagluntad ang insidente, may basihan man ang otoridad sa investigation nila mo. Tisiling ni Vice Mayor Elcid, silang yung tinatawon ka na, especially sa pagsulod man sa bagong administration, kung anong labutan sini, kay tisiling niya kung husto na ang ginahambal sa BCPO based sa ila sini nga data, kaya Bacolod City ya kung crime solution ng paghambalan, kung itaas ang percentage niya, kung nangaraw sila suspects, kag natumod ng mga grupo or individual suspect sa mga nagluntad na mga insidente. Pangatian natin ang nag-serving presiding officer, nag-preside sa gipatigayon na Peace and Order Council meeting sa Bacolod City, Vice Mayor Elcid Pamillaran. Peace and Order situationer at updates. So out of 11 shooting incidents since June 1st to present, out of 11, 9 suspects or group of suspects were identified. And that one was already filed in court. Another five to be filed. So that's a good development. Ang important ang crime solution. Ang crime solution is one very important factor nga ang trust ng community mabalik sa aton kapulisan. Ang requirement or ang national percentage is only 67.94%. And that ang Bacolod City is one of the highest in terms of crime solution. Nagalabot na 93%. So amo na to ang what was discussed. We have to review siyang aton siguro CCTV ordinances. There are 4 CCTV ordinances. Kaya ang aton kapulisan siguro do may mga even ang aton prosecutor's office nagka-question kit may mga kuwang ka mo, may requirement na court order, makakuha ka siyang access ka sa records or CCTV footages. But I think as far as I can remember, ang aton CCTV ordinances ya any law enforcement unit or be it ang aton AFP, ang PNP, ta kan access immediately without court order. So, i-review taguro ang CCTV ordinances natin. Kaya may pending ordinance man subong authored by Councilor Espino na requiring all business establishments. Dapat ang aton CCTV functional. So, ang aton
BPLO, ang aton licensing office, siguro is one, i-require na nila, i-check nila kung functional ang CCTV pag renewal sa business permit. Alain sila Solma, dapat guro atong komentaryo mo kayo na dapat include guro mga barangay kay dapat kung barangay ka model ka mo. Correct. Di ba sila negosyante, paano kami mag-comply sila? Kaya yung barangay gani sila recorder na sa CCTV nila. Kami obligahon nyo. Pwede mo lang na yung andar siya tuod. Ang kamera, klaro. Makita din ang bisan sa distance, high quality definition o high definition quality pa. HD. Hindi HD nga higadalan. Ito pwede mo lang ka HD. Kay pating CCTV camera ni kun gid sa manubong nga portions kinidalan masiko na piton baka pukliton mo. Di kung kabalo to ng tao sila niya why na recorder da. Ya sa kaabla to kag kakasati paano may review kung sino kakasto karon. Dahil kung talapantan na yun sa nagabantay ng ara naga-duty sa command center. Kung wala abi kundi dako nga Sibuyas Bombay. Kaya mo na, no, isundon ka ni Action Bar kung ano ang marabutan sini kay isa na sa mga concern mo na ginatarakay gid kayo na sa Peace and Order Council meeting sa Bacolod City. Ang isa pa gid since nga lapit na malamang sulod ang bagong administration, lagtawon tayo kung anong matabo sila. Kay aside from CCTV, dapat guro police visibility ang patigayon sa mga pagpatrolya tigaling ko na rin mahal gasolina ni basi kulang lang itugong sa pulis di basi amo nang hina ang ila pagtiyog at sulmay. Sundan pa na ang mga balita ng development diri sa syudad sa Bacolod. Para sa Action Fireline, Action at Tayhupon, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang bloat. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal area. Sa mga nagdugang sa ilan sa nga mga mensahe, okay, Kativer Ami Rivera, alright, thank you. Merly Gonzaga, Emily Morden, good evening Action Marlon, salamat kay Jinky Dialagdon, Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, Cirila Samar, Aguilion, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat kay from Arizona, USA. Jovin Oro, good evening Action Mar, Tamiyaw lang, Hermelinda Holmes. Okay, daligid ha. Okay, daliwa. Harry Melinda Holmes Mansilingan sa Franvit kay Arvin John Palomares. Salamat kid. Jinky Dialag Don Action Mar, please greet my cousin Joanne Asnet Curefuela and her newborn daughter. A happy birthday today. God bless. Okay, God bless to both of you and happy St. John the Baptist feast. Tarang God bless ARB. Thank you
Salamat, Ma'am Jinky. Araman si Herman Hisolgon, nagpadala sang 75 ka star. 75 star sent. Thank you, Herman. Thank you. Salamat gid, salamat. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa.
Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong Discussion, fearless comment. Action Firing Line. Cleansing, nourishing, balancing. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon. Please check your mailbox. A new message has arrived. Direta na sa mga nagpadala sa mensahe sa ato sa nga text hotline mayong gabi. Pensioner ako sa SSS. Okay, dugay na pamati akson kon masaka pensyon pero manaog na si Duterte. Wagid sir tani mabuligan ninyo kami damo na reklamo no. Akson na mar patamyaw lang kay Rolando Cara at Hermilo Habiliana ang patamyaw Benedicto Cara kag sang masaling banwasang kawayan. Good evening, mangkot lang ko, tani, why si, okay, darin monitor lang kami dari sa may Cambaros. Monitor lang, no? Okay, salamat gina. Good eve, okay, kay ina pa rin mga mensahe, pagkalo nagsaludo. Mayong apon, okay, grabe no, kay ina sang na tiluan ko rin ina. Sige. Okay, magandang hapon, great ko, Pomperada of Vasilay City. Si Cor Pomberada from Someone Who Cares. Wow. Someone Who Cares, ha? Sige. Ang iban di tanin ni malabutan na. Kay medyo lang na kita. Kay Bobby Munoz, Jing Kiriano doon. Salamat kid halong always. Action Firing Line. 9:01, alas 12:01, Action Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Nagatakop temporaryo. Yari kita sa June 24, 2022. Action Marlon Hedovoya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio.